May nga po Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amon ni gadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag sumubatian nyo man kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. 9 milyones pesos kabalo sa alahas kag 100,000 pesos nga cash aging kawat sa Quezano Mall sa Silay City. Nagalaylay nga kuryente sa atop ang ginalinan sa sunog sa Barangay 10. Mrs. patay matapos gintiro sa mister bangod sang burial benefits. Rent tangay, suspect, arestado sa entrapment operation. Kag sa good vibes, Rancho sa Negros ang lagawan sa Trepe ni Romain. Kag isa ka Iloy nga nagabulig makain ka man ang mga kababainahan sa Baganihan. Pinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, linibo pa ka mga pasyente nga may cataract kag bungol, ilabi na ang mga yara sa kaumhan ang sarang mabuligan dungan sa pagbukas ng bag-ong Vision and Hearing Center sa Bacolod. Sa sulod sa 31 na katuig, naggalabot sa 713,697 ang mga natigayon nga surgical operations ang I Hear Foundation o kunang Anay Cataract Foundation Philippines Incorporated sa pagbukas ng Vision and Hearing Center sa nga foundation sa 21st Street Extension sa Barangay 5 sa Bacolod. Nagpasalamat ang pamunuan sa foundation sa mga benefactors, ilabi na sa mga donors kag local government unit nga nagsuporta agud mabuligan ang mga person with disability nga may diferensya sa mata kag pamatin-an. Nagbuylog man sa pagsaulog sang foundation ang mga anay pasyente nga nabuligan sang libre sa mga espesyalista kag iban pa nga civic organization nga nanginkabahin sang foundation. Ang Iloy nga si Julia Arsenia sang barangay Tinampaan sa Cadiz City, ginupod ang iya anak nga si Glony agud lang magpasalamat sa mga nagbulig agud matagaan sang libre nga hearing aid kag speech therapy ang ila anak. Nagalaom naman si Governor Eugenio Jose Lacson upod sa pila pa ka mga local officials nga sa bulig sang partner organization sang I Hear Foundation, madamo pang sarang mabuligan, ilabi na ang yadtong nagaistar sa mga kaumhan. Pinawisyon ko ma-expand na lang kami. Sige lang ito namin. Actually, we have doctors all over the Philippines. Actually, we do not go there. But we give them the fund and the supplies that they need. For ang mga doctors, free na sila mo. Why na sila kasumay? This celebration is a testament to the many lives that have been transformed and given purpose in over 3 decades because of your determination to serve. Support us in this noble role of the foundation, and your constituents will see better, hear better, and appreciate your gesture of care and concern. Sa number 9, Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson magin-appoint ng OIC para sa Provincial Disaster Management Program Division kasunod sa paggiya sang pamuno sini. Gindasig ni Governor Lacson si Maria Fe Macaya bilang OIC sa PDMPD. Sunod siya kay Lacson, in the exigency of public service, siya magaserbi OIC sa PDMPD. Dugang siya sini nga ma-duty bilang Project Development Officer 4 sa Provincial Administrator's Office. Si Zephyr de Cailian ang naghiyo damlagpas ang transfer sini sa City Assessor's Office sang Silay nga ginaprubahan naman sa gobernador. Kalakip sa responsibilidad ni Macaya amo ang routine works kag function sang among opisina, kalakip na ang pagtambong sa mga sinapol. Siya man ang may authority nga maglagda sa mga dokumento para sa among opisina. Ang mando ang mag-take effect gilayon tubtub sa ma-revoke ini. Ginalauman ang active involvement kag kooperasyon ni Macaya. Sa number 8, lalaki na sapwan patay sa suba sa Kabankalan.
Isa ka lalaki na sapuan nga nagautaw-utaw kahapon sa suba sa Barangay 6 sa siyudad ng Cabancalan. Ang lalaki as of press time ang wala sa gihapon makilalaan. Yara na sa state of decomposition ng bangkay sang masapuan. Ang biktima ang nagasuksok lang sa brief kag ginabulubanta nagaedad 40 anyos. Posible sunod sa pulis nga nagpaligo ini sa suba kag natumba kabangdanan nga nalumos. Padayon pa ini karon nga ginakilala sang PNP. Sa number 7, rent tangay suspect ang nakop sa entrapment operation nga gipatigayon sa Negros Oriental. Arestado ang isa ka persona nga wanted sa rent tangay ukon ang pagkawat sa iya sini ginarentahan nga van. Ang suspect nga si Nino Vincent Sanico ang ginreklamo matapos nga mag-rent sa isa ka van sa Bohol sa Enero 1 sini nga tuig apang wala niya inigin balik sa tag-iya. Nakita sa social media nga ginabaligya niya ini nga van sa Negros Occidental apang ang van ang yara sa Cebu City. Dito kay nagpatigayon na sa entrapment operation ng Highway Patrol Group sa Negros Oriental. Nakita ang van nga nagabiyahe padulong norte nga bahin sa probinsya kag tigayon nga naaresto ang suspect sakay sa van sa Tanhay City. Si Sanico ang i-turnover sa Bohol PNP kag kaso nga carnapping ang ipasaka batok sa iya. Sa number 6, sa Talisay City, Mrs. Patay matapos gintiro sang mister bangod sang away sa burial benefits. Patay ang 40 anyos nga si Jane Camonias matapos inigintiro kagabi sing iya sini mister sa sulod sing ilabalay sa Barangay Zone 10 sa Talisay City. Sa investigasyon sa Talisay PNP, gikan sa trabaho ang mister nga si Jacinto Camonias nga nakainom sang sila ang mag-away sang iya nga misis. Ang burial benefits sang amay sang mister amo ang ila sini ginaway nga nagtulod sang pagkuha sang suspect sang iya sulpak kag iya gintiro ang iya nga misis. Ang duha ka menor de edad nga anak sang mag-asawa ang saksi pa sang insidente. Ginaresto man sang kapulisan ang amay kag karon detained sa Talisay PNP. Kaso nga parricide ang ipasaka batok sa iya. Sa number 5, ang pag-merge sang Enro kag DPS ka mga opisina ang ginaduso sa karon. Inagot mas mapaayo pa gid ilang pagserbisyo bisan ginakulang sa mga personnel. 2021 sa natukod ang Senro Level Up Ordinance nga nagatuyo kung tani magpasanyog sang City Environment and Natural Resources Offices. Pero sa nagtaliwan ng anay pamuno sang Enro, isa na lang ka driver ang regular nga nagatrabaho sa among opisina. Gani, giduso ni Councilor Claudio Pontevilla nga ma-amend ang natukod nga ordinansa agud ba merge na lamang ang Enro office nga karon iyara naman sa opisina sa Department of Public Services. Nagapating chairperson sa Committee on Environment nga sa among nga pamaagi mas mapasanyog sang local government ang Environmental Management Program sa idalom sa igatukod nga Bacolod Environment and Natural Resources Office sa Convenro. Plano sa syudad nga magdugang sang personnel kag ibalik sa DPS ang mga anay empleyado nga na-reassign sa pila ka mga departamento agud mapun-an ang nabakante nga mga posisyon. Di sila man ang in charge naman niya si of course environmental aspect when it comes to the application for business permits. Of course we all know nga gina-check up na thoroughly bisitahan sang Enro office before, no? But since OIC na lang suong, do more of functional lang sa through the application. So ibalik ta ang pag-work sa office actively sa proposal sini nga ordinance. Sa number 4, Siyudad Santa Lisa ay nagsugod na sang ilang sining road clearing operation angot sa mandato sa Department of the Interior and Local Government. Sa Huwebes, ginsugdan sang Siyudad Santa Lisa ang clearing operation sa pagpamuno sang City Legal Office upod ang Talisay Bureau of Fire Protection, Talisay PNP, kag iban pagid nga ahensya nga katapos ang Road Clearing Task Force sang Siyudad. Sa ginpalayag sang PIO Talisay, ang clearing activities
ang may kangtanan sa pagpatuman sang DILG Memorandum Circular 2023-17 nga nagapatuman sang Barangay Road Clearing Operation. Ini ang ginasuportahan man sang SP Resolution 2023-001. Webes ang aga ginpatigayon ang road clearing operation sa Banga Fisheries, Burgos Extension, Barangay Zone 2. Tinutuyo sa nga amo nga tikang ang paghilway sa mga barangay kag city roads gikan sa anuman nga mga obstruction o kun mga bagay nga nagasabad o kun nagabalabag nga mahimo makatugas ang peligro o kun disgrasya sa mga motorista kag mga nagalinabay. Sa number 3, nagdagat na sa masobra sa 2 milyon ka pesos ang balor sa mga na-apprehend ka mga poultry products sa Negros Occidental kumalin Enero to Pebrero 10. Sa report ng Office of the Provincial Veterinarian kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson, sa February 4 to 10 lamang nga semana, 1,773,590 ang balor sa poultry kag poultry products nga na-intercept. 240,238 ka mga heads o kun kapaksang fowl kag other related products ang nadakpan sa Breadco kag Banago Port sa Bacolod kag animal quarantine checkpoint sa Cabagalan City kag Hinubaan. Ang iban diri ang in-confiscate, ang iban gin-ship back suno sa Provincial Veterinary Office. Samtang sa January to February 11 nga report sa African Swine Fever Task Force, 63,000 ka kilos ang assorted food products ang nadakop sa seaports kag mga checkpoints. 461,828 pesos ang baluro sini. Sa piyakamahin, sa February 4 to 10 nga report sa Provincial Veterinary Office, 989 ka mga baboy ang tigayon nga na-ship out sa probinsya sa nagkalain-lain nga mga lugar sa Luzon. Sa number 2, nagalaylay nga kuryente sa atop ang ginatudlo rason sa nga pagkasunog sa 35 ka mga balay sa Barangay 10 sa Bacolod City. Pribado nga sektor ang naghatag sang bulig sa mga nasunugan. Lakip ng 8 ka tuig nga bata nga ginhatagan sang surprise birthday party. May report si Nico Delfin. Si Lola Asuncion Lorania ang lola sang birthday boy nga nasunugan sang balay kahapon sa Barangay 10 sa Bacolod. Isa siya sa mga nakabaton sa mga relief packs gikan sa pribado nga mga grupo. Nagaluto siya sang spaghetti para kuntani sa birthday sang iapo nga si Louie J sang natabo ang sunog sang kahapon. Pero samtang nagatagtaganay sang ayuda sa Bay Center kundi temporaryo nga nagapuyo ang mga nasunugan, masako naman ang pila ka mga kalalakinan sa pagtipon sang scrap nga sarang pamabaligya halin sa mga balay nga nasunog. Isa sa ila ang birthday boy nga si Louie J. Sa balay, nang scrap sa. Nang scrap Ako siya. na yan, tapos sa di ko din nagaling mo kwarta kadamo niya nang scrap. Pila ko nung pang scrap Programa to yasin. Yan, onyo ko ng kwarta. Bakal ako ng bugas. Ha? Bakal ako ng bugas. Magol. Si Magol. Buhay kami bala mga tinilas bala. Food delivery rider ang trabaho sang amay ni Louie J. Nagabantay naman sa iya mga manghod ang iya iloy. Ikadwa siya sa 4 ka mag-ulutod. Wala siya makahibalo nga may nagahulat sa iya nga sorpresa sang SM City Bacolod sa evacuation center. Bisan paano, napaumpaw ang kasubo sang pamilya Lorania kag sang iban pa nga pamilya nga nawadaan sang balay sa bulig nga nabaton halin sa mga organisasyon. Gindugukan sa mga pamilya nga nasunugan ang mga bag-ubukad nga mga panapton nga dala sa mga civic organization sa Bay Center Kaina. Anong ara? Ang mahimok ta lang ang mahimok ta ang mula lang po panunta ma pwede ta. Puro babayi. Most. Sige. Pero involved nila di families namon, syempre pwede kung ano ang amon nga mga aktibidades sa naga-intra, join in, magabuyan. Ibe ko sir habang kapangamuyo ko sa bintana nga tani spurs ang Ginoo nga wala sang may mahalikan nga mga mga kabuhi. Ano man na ba tiyagan mo subong nga may mga may mga kaupod ka? Tungod at least naka-extend kami tulig kahapon ari man ko din nagdala sa ila sa pamahaw nga tinambay. Sa pagpang-usisa sang City Bureau of Fire Protection ang nagalaylay nga kuryente sa atop sang balay ni Edson Lorania ang ginhalinan sang kalayo. Suno kay City Fire Marshal Chief Inspector Rodel Legaspi nga antes pa man sa nagluntad nga sunog. Makapila na ka beses nga nakita nag-igrab ang linya sang kuryente nga nagalaylay sa atop. Kapitan,
kag makasangit na siya, especially sa mga kanto sa atop, hindi sa muna sa nginalinan kung maghangin-hangin, walang uyog-uyog, kaya yan na nga may insulator nga live nga wire, kung mapilas na siya, may tendency na siya mag-spark. 22 ka mga puloy-an nga totally destroyed kag 4 pa ka mga balay ang partially damaged sa natabo nga sunog. Ginahanda naman karon sang syudad paagi si Department of Social Services Development ang financial assistance para sa nahalitan nga pamilya. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Ginabulubanta nga yara sa 9 milyones pesos ang balor sa mga alahas nga ginkawat sa isa ka mall sa Silay City sa kahapon nga adlaw. Sunod sa PNP, posible inadlaw na nga ginaamat-amat tiltig sa mga sospek ang dingding sang mall antes ini nasulod sa kahapon. Yaring report. Insaktuhan sa isa ka tawo ang makaigo sa buho nga gintiltig sa dingding sa Gaisano Mall sa Silay City. Sunod sa hepe sang PNP nga si Police Lieutenant Mark Anthony Daroca, sa paglantaw nila, mga 2-3 na kaadlaw nga ginamat-amat tiltig ang dingding para hindi makatawag sang atensyon. Base sa CCTV footage ang mall, pasado alauna sang kaagahon sa Huwebes sa nagsulod sa mall ang 3 ka mga sospek. Pagsulod sa dingding, ginguba nila ang roll-up door kag nagrekta na sa kiosko sa tunga sang mall. Ang mga alahas wala na sa stante kay kung magsarado ang mall, ginasulod ini sa vault. Ang vault ang yara lang sa idalom na tago. Gindala sa mga kawatan ang vault sa banyo sang mall kag didto na ginrungkab. May possibility nga amo na nga mga 2 to 3 days siguro kay kung isa lang kagabi kag mabatian man ang gahod mo. Tapos ang may ara sila nga sa may lower portion nag-attempt sila pero way nila nabuho. Siguro ang duda ko is tig-a ang siminto. Tapos nag-silo sila sa may babaw nga portion. Taas-taas to. Oo. May nag-perpendicular nga kudal bala sa sa may building sa Gaisano. Dugang pa ni Daroca nga may duha ka mga security guard nga naga-duty sang amo nga inoras pero yara sila sa second floor kag nagakatulog. Wala man ginadula sang PNP ang posibilidad sang inside job sa natabo nga krimen. Gintun-an nga daan sa mga sospek ang sistema sa mall kag pati na ang oras sa pagpatrolya sang pulis sa gwa sang mall. Isa ka oras antes ang krimen, may pulis pa nga nagapatrolya sa gwa sang Gaisano Mall. Sa paglantaw sang pulis, may lapses sa bahin sang security kay may mga area nga wala sang gwardya nga kuntani dapat ginabantayan. 2019, ang Gaisano Mall sa Bacolod City ang ginsulod man sang Martilyo Gang kag mga alahas man sa stante sa tunga sang mall ang nagkalakuha. Sa ako nga paglantaw may loose sa security sang part sang Gaisano sang mall Kaya gina-remind mo na namon sila nga about sa security kada ko sang establishment mo wala ka pa security guard sa may grocery. Sa may hallway wala ka pa security guard sa mga valuables na nga ginapambilin. May mga cellphone. So, meaning kung ang nagtuon sa pagkabisado na nila ang kuanda sa sulod sang Gaisano, so most probably maidiyahan gid nila. Kita mo ang nila ginlutsan to sa grocery. Wala din may makabati kung magtilto. Kaya tiway man to tao. Naka-close siya enclose siya sang roll-up door ang grocery. Nakakuha man sa CCTV footage ang Silay PNP nga may salakyan nga nagdulong kag nagsugat sa 3 ka mga sospek. Nagapadayon pa ang investigasyon sa karon sa Silay PNP. Kagyari naman ang pampabalo namon sa inyo nga pang pag-good vibes sining nga weekend. Nakasulod ka na sa isa ka rancho. Kung wala pa, pareho ta. Pero, natagaan kita sang tsansa nga makatour sa isa ka rancho sa Banwa sang Hinigaran. Dili makitaan ang malapad nga grassland kung saan nagapanghalab ang mga baka kag karnero. Sa tupad sini, may mini forest. Libo-libo ang mga puno sa mahugan nga gintanom diri. May receiving area para sa mga bisita sa katupad lang sang century-old nga puno sang lunok. May malapad nga manukan kag libo-libo nga mga fruit bats ang makita diri. Ilagaw ta kamo diri buwas sa tripping ni Romeo. Nawad-an sa trabaho sang madiagnose nga may renal disease ang isa ka iloy pero bisan naging housewife, nagpanikasog siya nga makapangita sang palangabuhian gamit ang yarn. Karon, ginatuluan niya na ang iban pa nga mga nanay kag ginabuligan niya sila nga mangin produktibo bisan ara lang sa balay. Ang istorya sa 53 anyos nga iloy nga negosyante sa Baganihan.
Bar pinasahi naman ni maglagaw kasi sa karancho. Dahil naman niyang feeling cowboy. Wala pa ko ka-try. Pero po sa tis makita mo na sa video, Barb, sa tripping ni Ruming. Grabe, no? Gabi ari di gali sa Negros. Pagdayo ni ba pagstorya sa isa ka Iloy no nang namingko ang kasama ni kakatabo sa imo nga di mo mapaktan but ini maka-push man sa imo nga makabulig sa ibang pagiging mga tao. Oo. Wala nagpapili niya. Donald, down ka lang. Oo, tamo sa na-inspire pagiging mga nanay. Kagamoy itong mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend!